construction worker sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Station Drug Enforcement Team sa Police Station 3 sa Barangay Lanit Haro, Iloilo City. Alas 9:45 sang gabi, Hulyo 27, 2024. Ang arestado mo si Christian Nye, 28 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Nabakla ng subject sa isa ka plastic sachet ang ginapatihan ni Shabu gamit ang 2,600 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa inga pagi na kopa ang 3 pagid ka plastic sachet sa ginapatihan ni Shabu kag iban pa nga mga non-drug evidence. Si interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Melchor Tolentino, hepe sang Police Station 3. Ginpayag sining isa ka bulan ang ilang monitoring sa subject kag ini ang ginatudlo nga source sa duwa ka mag-utod nga arestado yadto sa pagbaligya man sang illegal nga droga. Pali ining atong target last year pa ini siya, no? Ginaplanuhan apang nakatunog ini, so kag nagpisik ini sa pagadto sa siyudad sa Bacolod. Kag just last month na monitor naton ini nga nagbalik siya. Anyway, ang aton sining subject bali amo ni siya ang ginatudlo nga source, no? Sa duwa ka arestado nga nadakpan man sa isa ka bypass operation sa tong 2023. Kag base sa information amo gini siya ang nagaripak tapos ang nagabaligya ang mag-utod nga una nang nadakpan, no? Mga ka-K5, ginabanta sa 15 gramos ang na-recover nga suspected shabu kag mayari ni estimated market value nga 102,000 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang Haro. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.